Utod ang ulo sang isa ka lalaki matapos nga ginlabo sang iya mismo paryente sa sitio Pitogo, Barangay Pili, Ahoy, Iloilo, gabi sang Enero 6. Ang biktima ang ginkilala kay Edgar Lariata, 30 anyos, samtang ang suspect naman amang pakatatlo sini nga si Rayan Puod, 31 anyos, Lonsay residente sang nasambit nga barangay. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Staff Sergeant Noel Di Malinaw, investigador sang Ahoy Municipal Police Station, ginpayag sini nga nalabyan sang suspect nga si Puod, ang biktima kagang asawa sini nga nagabaysay kon sa diin nagdalaga ng asawa sa Iloy sang iyang abana nga si Lariata agod mangayo sang bulig. Dugang pa ni Di Malinaw, sa wayon konta ni isang suspect ang pakaisa sini nga luyag sa kito ng iya asawa sang golpila nga ginhampak sang biktima ang suspect sang kahoy. Payag pa sang investigador, nagpauli si Puod sa iya balay kag nagkuha sang binangon agod magbalo. Ginapahayag nga makatatlo ka beses nga ginlabo sang suspect sa liog ang iya pakatatlo, rason nga panit na lang ang nagahawid sa lawas kag ulo sini. Suno pa sa investigasyon sang kapulisan, wala sandaan nga hiligot anon sa magtimbang nga bahin kon sa diin Lonsay hubog ang duha sang among nga tinion matapos upod man sila nga nag-inom antes ang insidente. Yara na sa karon sa Ahoy Municipal Police Station ang suspect para sa nagakaigo nga disposisyon. Ini si K5 Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, ang kampiyon nga estasyon. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.